Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginabi-abi ni Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales ang pagpauntat sa syudad sa iya recovery project sa Barangay Banago. Nag-inhibit man siya sa iya kaugalingon sa ginapatigayon ng public hearing. May report si Nico Delfin. Status quo anay o kun-un taton anay ang tanan. Ini ang ginmando ni Mayor Albi Benitez sa pagserbis ng syudad sang cease and desist order para sa recovery project ng kumpanya ni Councilor Vladimir Gonzales sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago sa Bacolod. Suno sa alkalde, luyag man nila nga mapatod kung sarang sa gihapon, ma-restore sang Home Invest Ventures Incorporated nga isa sa mga ginapanag-iyahan niya kumpanya sang konsihal ang naabab na nga duta nga porsyon sa iya propiedad sa kilid sang baybay. It's a question of whether he can restore that property hold in abeyance na yung tanan ng ihoda. So the CDO mayor was issued because of the clamor of the people against the project? Well, it's not just a clamor. It's finding out what is the rights of the property owner para mabalan naman. Kaya i-reverse kung mambal man ng DNR or competent agency to say he has the right to restore, then we'll also protect the rights of that individual or that corporation. Nagapati naman si Gonzales nga nangin patas lang ang alkalde sa pag-issue ng CDO nga iya ginaabi-abi. Pero sa gihapon nagapanindugan siya nga bilang tag-iya may kinamatarong siya sa paghikot sa mga tikang para ma-restore ang iya propiedad. Pinaagi man sa mga permit nga iya na comply kagikan sa mga natungdan nga ahensya. And with that, I respect the good mayor nga ginpauntat ko gid. Hindi ko yung magsabi. In fact, maskin ara pa even if may ara ko legal documents, hindi ko yung mag-insist who am I, no? Kaya kabataan lang kita sa aton amay sa syudad. And I go for that. Sa nagligad lang nga si Mana, nangin mainit man ang paglinalisay sa tunga sang konsehal, mga barangay opisyales kag mga residente nga nagareklamo batok sa recovery project kag sa ginaplano nga reclamation project sa coastline sang Barangay Banago. So until then, DNR will certify that indeed it is our property kag ang iya boundaries and the permit that they issued, no, in our favor that was given sang January 27, 2021 halin man ni sa ila. Sang inila nga hapon, isa man ka public hearing ang ginpatigayon sang konseho angot diri pero nagdesisyon na si Gonzales nga mag-inhibit. Siyang magahulat na lamang sa mga desisyon sang alkalde base man sa resulta sang inspection kag survey nga natala na ipatuman sang Department of Environment and Natural Resources Office. Nico Delfin para sa DGCast Negros.